sa iya nga may kagisan pa sa balaan nga espiritu. Si Ginoong Hesus nag-angkon siya unod kag dugo agod nga siya makapakita sa aton sinang hindi makita nga Dios nga Amay. Ang 1:18 nagatudlo diri sa aton kung ano ang trabaho ni Ginoong Hesus. Suno sa sulat ni Juan sa 1:18, ari diri ang iyang ngagin pahangop. Wala gid sing tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga yara sa sabak sang Amay, nagpahayag siya. Si Jesus nagpahayag sa iya sa Amay. So aton makita diri nga si Ginoong Hesus nag-angkon siya sang unod kag dugo, hindi lamang nga mangin sample o model, kundi ikadua agud nga to be seen. Agud nga makapakita man siya sang Amay. To let people see the Father. Ikatatlo, si Ginoong Hesus karidiri sa kalibutan, subong isa ka tao, agon mangin substitute siya naton. Mangin manunubos. Si Ginoong Hesus manluluwas, Savior. Si Ginoong Hesus manunubos, substitute. So, ang iyang gintubos, hindi man mga sapat, hindi man manugtunda, ang iyang gintubos, mga tao. Busa siya nagpakatao. Kagikapat si Ginoong Hesus nagkaridiri sa kalibutan agud nga mangin sacrifice. Siya ang bayad sang sala sang tao. Siya ang nagsugata sang demands of the law. Ini si Ginoong Hesus. All the demands of the law are answered by the Lord Jesus Christ Himself. Siling sa Scofield Reference Bible, the righteousness of God is expected of man, and all of this are provided by Jesus Christ Himself. To be our sample so that He could, present to man this unseen or invisible God, to be the substitute and to be the sacrifice. Kung aton ini saligan kagtuhan abyan, maangko naton hindi lamang ang kabuhi nga wala sing katapusan, kaluwasan, kasiguruhan, Espiritu Santo, paglaom, kundi ara dira ang saad nga kita madala dito sa balay sang Amay. Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Ini mga pulong ni Ginoong Hesus nagapahayag nga ang dalan sa kabuhi nga wala sang katapusan, bisan sa pagamatod, hindi makita, pero ini sigurado. Sigurado, kaangay sang imo nga pagsalig dira kay Kristo Hesus. Si Ginoong Hesus nag-aman na sang dalan pakabuhi nga wala sang katapusan. Ang issue lang nga wala masettle, amo ini, ang imo willingness sa pagsalig o kung pagtuo. Naaman na ang dulot. Naputos na ang dulot. Dalawato na lang sang isa ka makasasala nga nagahinulsol. Let not your hearts be troubled, siling ni Ginoong Hesus. You believe in God, then you believe also in Him. Masiling ang iba na nag-believe lang ko sa God the Father but I don't believe in the Son. Ang pag-angkon sang kabuhi nga wala sang katapusan, John 17:3, hindi ka lang magkilala sa Amay, kundi magkilala ka man
sang ginpadala sang amay. Anong ginhambal dira sa John 17:3? In this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. To know God is to know Jesus Christ and vice versa. To see Jesus is to see God the Father. To believe in Jesus is to believe in the Father. To reject Jesus is to reject the Father. To pray in Jesus' name is to pray to the Father. Amoy na, may bahin gid ining anak si Ginoong Hesus nga ginsikway sang kadaman sa aton kaluwasan, sa aton pagpangabuhi ng Kristohanon, sa tanan nga aton ginahandom kag ginatinguha for the glory of God the Father through the Son, the Lord Jesus Christ. May madamo nga mga bersikulo diri sa Balaan Kasulatan nga nagalaragway sang kabuhi nga wala sang katapusan. Pero ining pila ka mga bersikulo diri sa John chapter 14, these are rich with promises. Diri si Ginoong Hesus nagsiling, I am going to prepare a place for you. So abyan, inang heaven is not, a circumstance. Siling sang iban, ang langit, circumstansya na. Kung malipayon ka, wala kasing masakit, wala kasang problema, langit na. Pero kung wala kasang bugas, may masakit ikaw sa imulawas, may mga problema ikaw, infierno na. Siling din ni Ginoong Hesus, ang langit is a place. I go to prepare a place for you. Ang pamangkot abyan amo ini. Kung magabot gid man ang kamatayon sa imo nga kabuhi, padulong bala ikaw sa langit? Sa diin didto ang aton Ginoo kang aton maluluwas. Hindi ka sige lang tinarso nga damo ko kwarta karon langit ni. O kon magtinarso nga wala ko kwarta, infierno ni. Heaven is a real place. Heaven is also a prepared place for believers of the Lord Jesus Christ. Heaven is a place of worship, a place of praise and glorification of our Savior, our God, our Redeemer. Gusto ka sa sini nga kalibutan nga gintawagan ni duta, kalibutan nga luhaan? Siling sang isa sa tapos nga magwa ang bata sa tiyan sang iya, taguangkan sang iya nga iloy, kinanglan siya maghibi. Sa pagkamatod, agod nga magasulod kagwa ang oxygen, no? May mo siya nga carbon dioxide, may kabuhi. Pero may isa ka picture dira abyan nga sa nagasulod pa lang ang bata sa sining kalibutan, napuna na ini sa mga problema kag mga palaligban, mga kapait kag kasakitan sa kabuhi. Pero si Ginoong Hesus nagkari diri sa sining nga kalibutan, subong man isa ka lapsag, isa ka bata, agod nga ikaw kag ako madala niya sa Father's house. Sa din siling sa Balaan Kasulatan, there are many mansions. It is a prepared place for those who believe, meaning for those who are already prepared. So abyan, kabay pakuntani nga imo ini pamalandungan sing madalom sa imo nga kabuhi. Jesus Christ came to earth so that He could bring us up to heaven. Si Ginoong Hesus na naog, agod nga ikaw kag ako nga nagsalig sa iya, makasaka dito sa balay sang iya amay.
handom kita nga makapauli kita sa aton balay. Bisan dito pa ka sa Amerika, dito ka sa abroad, o may mga conveniences dito, pero there's no place like home. Ikaw kag ako, subong mga matutom nga mga Kristiyanon, we are longing, anticipating, expecting for that prepared place called heaven. Kabay pa kuntani nga imo isugid ining assurance o kung kasiguruhan kag ining maayo nga destinasyon sa kabuhi sa imo mga abyan, sa imo mga kaupo dira sa opisina, sa imo panimalay, sa imo mga paryente nga wala pa sang kahangtanan dira sa kay Kristo Jesus. Pandulong sa Amay. So, the relationship with the Lord Jesus Christ would lead to a relationship with the Father. The relationship with the Lord Jesus Christ would lead to a prepared place called heaven. Are you sure? Padulong ka sa langit, abyan? Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa sining imo balaan nga pulong karon. Hamon na pamalandungan. Pakamayuwa ang imo mga alagad sa sining nga simana, sa ilang mga pag-aman sa ilang nga mga minsay, Sunday school, mga Bible studies. Ayuha kami sa among mga kaluyahon, mga masakit, kag bisan pa sa mga problema kag palaligban nga imong gintugot nga amon may eksperyensyahan. Tabangi kami nga makalikaw sa pagkahulog sa pagpakasala. Pun-a ang amon huna-una sang imo balaan nga pulong, ang amon mga kasing-kasing sa imo balaan nga espiritu. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sa sining aton nga segment karon. Mga pagpangamusta sa aton mga kabyanan nga nagatanaw. Salamat Pastor Maymon Sarnicola and the rest of the viewers. Kaangay sa kay Susie Novero and sa aton mga kabyanan nga nagatanaw later sa sining aton segment karon. May God bless us all. Thank you. Is not